Layo pa ang Disyembre, pero ang iban nga ginikanan. May request na kung anong irgalo sa ilang mga kabataan. Sang maninoy o kung sang maninay. Kabalan. Gani kung ikaw ang musin ang klase sang ginhikanan, pongko, plastar, pamati. Kay, pabiringon kong imong dalunggan. Pero antes kita magatag sa atong grand awarding ceremonies, manamyaw na kita. Mga taga-civil registrar sang La Carlota City ilabi na kay Ma'am Juvie. Mayong adlaw sa inyo. Kag tani ka mo naman ang ara sa mayo kahimtangan. Kag madam og salamat sa inyo nga paglantaw kag pagpadayon nga pagsuporta sa akong mga videos. Halong gid kamo dira. Subong kay may pandemya, buot silingon, si maninoy o kung si maninay, wala sang kwarta. Ganing pagpamaskwa, i-cancel ta, ma-resume kita. Kung may ara na sang bakuna. Klaro. Pero, ang iban nga mga ginhikanan, nagapalag, nagapamuwersa, hindi magpasugot nga wala sang Pasko ang ilang mga kabataan. Halin sa kay maninoy o kung sa kay maninay. Gani, naghimu-himo sila sang ilang nga programa. Ang ini nga programa, gintagaan nila sang titulo nga online, pamaskwa. Gani kung ikaw isa ka ginikanan nga naghimo-himo man sang imong online pamaskwa, pongko, plastar, pamati. Kay pabiringon kong imong dalunggan. Una nga klase sang online pamaskwa. Kay hindi makakadto si ihada o kung si ihado, hindi ka makahatag sang kwarta. GCash o kung bank transfer ang solusyon nila. Katonto. Ang iban mahambal pa, biskan isa lang kalibo. Sa nagapangayo sang 1,000, umpisahan ta sa 5 sentimo. Mahatag ako sang 5 sentimo. Ang pamangkot nimo, anhon kong 5 sentimo? Bakal sang huya, kay daw bingkong ang bili nimo sang pangayo. Tuig-tuig sang 1,000. Ako naman ma-remind sa imo. OFW ako, hindi milyonaryo. Ikaduha nga klase sang online pamaskwa. Free delivery. I-order, tapos free delivery. Ang iban, nag-order pa ka bike. Gusto sang ihado nimo bike. Pwede ko katag 500. Ikaw na lang dugang, bakal bike. Hindi, gusto yung bike. Kisa ka lang maghatag. Hindi ka pa maghatag bike. Tonto. Gani, kung ikaw nagapangayo sang bike, umpisahan ta sa preno. Ang ihatag nakon, ang masarangan nakon, preno. Mangkot ka kung ano ng preno. Preno sa bakbak nimo. Antes ka magtikab, antes ka mangayo. Prenohe ang bakbak nimo. Ikatatlo nga online, pamaskwa. Order sa Shopee kag Lazada. Orderon sa Shopee kag Lazada tapos free delivery. Ang request, bag-o nga telepono o kon laptop para sa kay ihado o kon kay ihada nimo. Tonto. Nag-request ka lang, telepono pa kag laptop. Wala ko gani sang bago nga laptop kag telepono. Bata pa nimo? Gani sa may gusto nag-request sang bago nga telepono o kon laptop. Umpisahan ta sa memory card. Memory card ang ihatag na akon sa imo. Mangkot ka kung ano mong memory card. Saksak sa bagol mo. Kaya base ko ng imong memory, 512 MB pa. I-upgrade. I-remind ta ka ha. Sangging kuha mo ako magmaninoy. O kung nang iban kuha mo magmaninay. Kiss, amo lang kami ginpakaon. Pero, tuig-tuig kaya kung manukot sang regalo para sa bata nimo. Kabalan. Ganing mamba ko lang sa amo na klase ginikanan. Duha lang gid. Duha. Una. Tonto. Kaduha. Kabalan. Do it, we still do it. Night and
Gani kay uso man lang ang online, pues aring para sa inyo. Hindi po utara mo, malintian ka mo, mawala ang sahuya, mga kaisauya, malinti ka mo, magulong dako, mga regalo sa mga bata ninyo. Amo nang natawag nga online buyayaw para sa imo.